Mga kapuso pila ka vendor sa Mandurriao Market nagakabalaka nga mauli saylo sa gin-renovate nga merkado bangon natukiban nga hindi bastante ang nahuman na nga stalls. Si Kim Salinas sa Katutok Live sa Barangay Uñate de Leon, Mandurriao, Iloilo City. Kim? Jert, ginapangitaan na sang LGU sang pondo ang pagpaobra sang 85 tanan nga kulang pa ka stalls diri sa Mandurriao Market. Magasugod na pagsaylo sa mga vendor sa gin-renovate ng Mandurriao Market sa karapusan nga semana subong nga bulan. Ini ang gin-anunsyar ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas kahapon. Apang suno sa Local Economic Enterprise Office, 75 lang ka stalls ang nahamtang sa duwa ka panalgan ng merkado. Kulang pa ini sang 85 para maakomodar ang 160 ka vendors nga yara subong sa temporary stalls. Bangod sini, nagakabalaka ang fruit vendor nga si Corazon nga maulihin ni makasaylo sa merkado. Kalimbawa, kung dito na iba, kadire kami papailin, paano kami? O hindi kami kabinta. Kaya dito ang tao nagatingob mo, maluoy ka ma'am. Maskin gamay lang nga stall, tagaan mo kami. Ginakabalakan man sa pila ka vendors ang magamay nga stall size. Kulang man kuno ang tion sa ila preparasyon, bangod sang nagligad lang man sila nga semana ginpahibalo sang ila pagsaylo. Una nga bes, wala to sang gate ang amon nga merkado nga mag-secure sang amon mga baligya. Bilang isa ka vendor, nag-aalang-alang man kami nga magsaylo. Kag siguro hindi man kami magsugot nga magsaylo kung hindi na nila pag-providean kay ano ang amon tubutangan sang amon mga baligya. Paathag ni LEEO Head Maricel Mabacquiao, apisal sa paghangkat, kinahanglan na gid masaylo ang mga vendors bangod sa ila sitwasyon sa temporary stalls. Kinahanglan man limpyuan ang dalanon, agod hindi magtuga pa sang traffic. Pasalig sang LEEO, wala sang vendors nga mabilin sa temporary stalls. Ang 85 ka vendors ang himuan lang anay sang temporary stalls apang sa sulod na sa bagong nga merkado. Nabili natin dito mga fruit and vegetables which pwede nato sila maubrahan sang temporary nga tables nga para displayan sang ilang nga mga goods. May mga spaces dito nga dako na dito naton paubra ang mga kulang nga stall. Mayo subong nga tuig gin turnover sang DPWH ICDO ang merkado sa Iloilo City LGU. Pangitaan sang syudad budget, doon naka-earmark na kita budget for that, kay para makadugang kita stalls nga mabalik tagid ang tanan nga vendors nga ginpagwa naton dira. Jert, kay nasang aga sa ikadawa ng adlaw nagpatigayon ang LEEO sang adjudication o kon pagdesignar sa mga pwesto sa mga vendors sa Iloilo Terminal Market paagi sa raffle. Iniman kano ang himuon sa mga vendors diri sa Mandurriao Market antes matapos ang semana. Jert? Madamo gid salamat sa update, Kapuso Kim Salinas.